sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon kadlaw Webes sa Pebrero 3 sa tuig 2022. Ako ang inyong atag balita Action Day Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Pinakaunang arrest bakuna sa butika sa Bacolod kag Negros Occidental ginlansara. Task Force Baklas mag-uumpisa panggakas ang illegal campaign materials sa Pebrero 8. Sa balita national, Marcos Jr. hindi makatambong sa Presidential Forum sang KBP buwas nga adlaw. Duterte nagpaidalom sa mandatory quarantine matapos ang exposure sa COVID positive. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng kemikal, polusyon, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na radyo. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginlansar sa Mercury Drugs sa Ayala Mall, Capital Central sa may dalan Katuslao, syudad sa Bacolod ang pinakaunang arrest bakuna sa botika sa may Bacolod City kag Negros Occidental subong nga hapon Webes nga adlaw. Ginpahay ni Secretary Vince Dizon nga dakong mabulig sang vaccination center sa botika agud mas mapahapos sa mga pumuloy nga makapabakuna sang libre kontra COVID-19. Ginkompirmar man ni Dizon nga nagpasalig naman ang ibang pang botika nga magpatigayon man sang kaanging nga programa. Kalakip sa mga ginalauman magbukas sang res bakuna sa butika ang Grace Pharmacy, Watson's Generica, kag The Generics Pharmacy. So, ang atong Kaya po today, we want to thank Mercury Drug and Ayala Malls for hosting the first res bakuna sa butika here in Bacolod City, here in Negros. This is the way of the national government to bring the vaccines closer to our people. Dapat yan ang tingog ni Secretary Vince Dizon. Target sa gobyerno probensyal nga maumpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan na edad 5 to 11 anyos sa mabot nga Pebrero 14 sa may Negros Occidental. Ginpahay ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madamo na sang pangabay nga nabato ng gobyerno probensyal gani ginsugda na sang Provincial Health Office ang pagplano sini.
Ginpahayag ni Diaz ng pagbakuna pati gayunon sa mga banwa kang syudad gamit ang COVID-19 vaccine nga ginhimo sang Pfizer BioNTech. Nagapati si Diaz nga jutay lamang ang mga nag-edad sang 5 tubtob 11 anyos sa Negros Occidental. Gani hindi na kinahanglan ang pagparehistro kundi batunon na lamang ang mga walk-in vaccinista. So, ang aton nga provincial health officer supposedly is going to make a statement kung saan og kita kasugod, no? But hopefully on Valentine's Day also kung makasugod ta sugudan ta naman. Ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Sa dugang pangabalita lokal, nagbalik na sa normal ang operasyon sang Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital sa mga syudad sang Silay Negros Occidental. Pila ka daw nagligad sang magpositibo sa COVID-19 ang pila nila ka mga healthcare workers. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Sakanda, madamo na sa mga healthcare workers ang nakarecover kag nakabalik na sa pagtrabaho. Sa ginpresenta ni Diaz nga datos may pet sa Pebrero 2, 2022, may 38 na lamang ka mga workers ang positibo sa COVID-19, 8 ginapaidalam sa quarantine kag ginaobserbahan na. Enero 24 sang ginanunsyo sang TLJPH nga madamo sang ilang mga frontliners ang gin-quarantine matapos ma-expose kag malatnan na sang COVID-19. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni Acting Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sabito nga umpisahan man sa task force sa Baclas nga ginabugusan sa mga tinawas ang Commission on Elections second COMELEC, Philippine National Police, Department of Public Works and Highways kag DENR ang pagkakas sa mga campaign materials sa mga lugar nga ginadumilian na butangan sang campaign posters kag tarpaulin sa babot nga Pebrero 8, 2022 nga umpisa man sang campaign period para sa mga national nga kandidato. Ginpahayag niya sa Bito, mayara na sang identified nga poster area sa kada barangay kag napabalo naman ini sang COMELEC agud hindi na mauyang ang ginapang tapik nga campaign na posters sang mga kandidato. Ginpahayag sang acting election officer nga sa piyak nga national campaign period pa lamang ang sa Pebrero 8 kakasunman sang task force sa Baclas ang campaign materials sang mga lokal nga kandidato, ilabi na ang mga oversize nga tarpaulin. February 8, makick off ang aton campaign period, no, for national candidates. So, ang ato naman sa party sa COMELEC will also be starting to go around, no, and then check kung ang mga oversize nga mga tarpaulins, mga campaign materials nga natakod, no, or na-display prior to the campaign period kung nakuha na inisang mga kandidato. Nabatian ang tingog ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Sorbito. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, TTX.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Pongar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi magtambong si presidential aspirant kag ani Senator Ferdinand Marcos Jr. sa forum sa mga presidential aspirants buwas nga adlaw Biyernes. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP among organizers ang forum. Sulod kay KBP President Herman Basbanyo, nagpadala sang sulat ang kampo ni Marcos kag nagpahayag nga hindi makatambong ang anay senadora bangod sa conflict sa iyang schedule. Madumduman wala man nagtambong si Marcos sa interview sang veteran journalist si Jessica Soho nga iya ginakusar nga bias. Sa separado nga interview ginpahag ni Marcos nga ang bias media ang media nga anti-Marcos. Sunod sa GMA Network nga sa karera ni Soho, ining masami nga hingadlan nga most trusted media personality sa Pilipinas sang local kag foreign organizations. Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time. Sa pagtakop sang sesyon sang Kongreso subong nga semana ginpahag ni 3-term Senator kagaron House Deputy Speaker Loren Ligada nga padayon nga pagguso sa Kongreso sang importante nga mga layi nga nagatuyo nga maghatag sang bulig sa mga pumuluyo sa piyak sang pandemika. Ginpahag ni Ligada nga lakip sa mga layi nga damlag lang na pasar sang House Bill 10697 o kon Geriatric Health Act nga nagatuyo nga magtukod sa National Center for Geriatric Health and Research Institute para masiguro nga accessible ang health service sa mga senior citizens. House Bill 10699 o kung Magna Carta of Barangay Health Workers para mapabaskog ang government service kag matagan man sa suporta kag benepisyo ang mga barangay health workers o kung BHWs. House Bill 10701 o kung Public Health Emergency Benefits for Workers Act para masiguro nga ang mga benepisyo kang isang special risk allowance o kung SRA, compensation sa tion nga magmasakit, PhilHealth coverage, kag mandatory testing para sa public ug private health workers kag BHWs. Nagalaom si Ligarda nga maaksyonan ang ini nga mga proposed measures para dugang nga suporta sa mga pumuluyo. Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time. Nagsugot si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga magtrabaho upod ang mga environmental groups ang sa redevelopment sang Aroceros Urban Forest Park nga ginakabig nga last lang sang Manila. Ini matapos nga ginalantaw sang environmental groups nga ginapangunahan sang Winner Foundation nga ang pagtandog sa park kag pagtukod sa mga dalan ang magresulta sa kamatayon sang masobra 3,000 ka mga puno sa lugar. Sa isa kapag sinapol nagpasiguro ang alkalde sa grupo nga wala sang puno nga utdon kagang park ang pagaproteksyonan para sa renovation. Ginpresentar man sa alkalde kag ni City Architect Dennis Lacuna sa grupo ang plano sang gobyerno nga magtukod sang forest park nga wala sang kahalitan sa lugar. Nalakip sa plano ang pagtukod sang play area sa kioskos kag public toilets iga-landscape man ang lugar. May special lighting system kag water fountains. Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, nag-apelar sa Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa kaupod ng mga mamalidha nga hindi pag-i-take advantage ang panahon sang pandemika. Sa interview sang DZRH, ginpahag ni Cayetano nga kinahalan sang publiko ang ayuda kag benepisyo halin sa Bayanihan 3, ilabi na nga nagapabilin sa gihapon ang pandemika. Nanawagan ng anay House Speaker sa mga mamalidha nga hindi pag-i-take advantage ang sitwasyon kung sa diin ginauna pa ang isabong kag vape bill
Sa isyu sang isabong ginpahang ni Cayetano nga dapat lantawon sang gobyerno ang regulasyon kag operasyon sini. Samtang ginapangabay naman ni Cayetano nga i-veto ni Presidente Rodrigo Duterte ang vape bill, bangod wala siya nagapabor nga panubuon sa 18 anyos ang edad nga tugutan sa pagbakal sang e-cigarettes. Pag nagapamalamag man nga sa ilohon sa DTI, ang regulatory powers humalin sa Food and Drug Administration. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:36. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes sa Pebrero 3 sa tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Day Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio!